Sa Good Vibes sa Lakyan, nagbungguanay. Mga driver dalon sa simbahan. Yaring report ni Romeo Subaldo. January 30, 2019, sa masobra 100,000 ka mga salakyan nga nagalibot-libot sa Bacolod City. Ining red nga SUV ka gray nga pick-up nagbungguanay diri sa may Burgos Street sa Bacolod City. Ang SUV ginadrive ni Patricia May Ubas, samtang ang pick-up naman ginadrive ni Michael Angelo Cubos. Sini nga adlaw, una nga nagtabu ay ang banas ni Trish kag ni Mike. Di timingan mga dito ko naglabay sa Burgos. The time dato sa naglibot-libot sa Kibot na ako nga, gulpi lang pinag-bump sa likod. Pinaglagabong? Oo, naglagabong. Tinahuya ko manaog. Siya ning tok-tok ako, ma'am. Ikaw unang nao, ikaw unang nao. Di dugay di siya manawag, sir. Di dugay siya manawag. That time mo ko gadali mo na mabalik man akong opisina. Di mo to din tok-tok ko siya ginagupin window sa dayan. Nalapot sa pick-up na ginadrive ni Mike ang SUV ni Trish. Nasettle ang kaso. Nakalahog pa ang mama ni Trish nga base si Mike na ang madayunan niya. So, saan ka-drive ko pa ka to office, nagambal si mama, gani niya. Hindaan ko to siya sa business card mo, day. Basi siya pa itong imo, pamana. Nagamuna si mama. Single sila nga duha sa natabu ang insidente. Gin-add ni Mike sa Trish sa Facebook. After, gin-adya ko, sir. Gin-adya ko sa Facebook. Basi mo siya ma-accept. Tama si mo. Pero accept na yun. Natuigan pa. Antes sila nakachat pero for business purposes only. Nasundan pagid inisang inquiry ni Trish sa property nga ginamanage ni Mike. Dito na nagsigisiging ila istoryahanay. Wala madayon ang transaksyon pero sila nga duha nagdayunay. Fast forward, after 6 years, nagdesisyon sila nga magpakasal na. Wala na sila sa pagpangduha-duha pa. Si Trish sigurado na kay Mike, kay si Mike ang nagdala sa iya nga mangin malapit sa Ginoo. Sang mas nakilala ko sa sir, kay ex-seminarista sa gali. So, lapit sa Ginoo. So, dumas naglapit bagit ko sa Ginoo. Ginalayan closer kay Lord. Para sa ilang nga duha, Ginoo ang nagpangita sang pamaagi nga mag-cruise ang ilang nga banas. Hindi lang kuno ang klase sang bungguanay sa salakyan nga ginakalipay nila. Si Mike naman, bilang isa ka ex-seminarian, nagapati nga Ginoo ang sa likod sang tanan. Nagpalayo man siya sadto sa Ginoo, pero nakatrabaho siya sa mga tawo nga malapit sa Ginoo sa gihapon kag ginpangitaan sa pamaagi sang Ginoo nga makilala niya si Trish. Dito mbako, mo gito pinaka the best na mbako. Hindi mo malikawan mo tanan nga bagay pero pagigugma kag pagpalangga sa Diyos hindi. Kung baga pa siya mangita pagi para sa kamayuan mo. Kung wala sila dungan nga makalabay sa Burgos Street kag nagbungguanay, wala sila nga duha magkilalahay. Kag sini nga Sabado, mabayluhanin na sila sang ilang nga mga I do sa atubang mismo sang Ginoo. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.